Kumusta? Maayong adlaw, ako si Raymond. Hello everyone, good day. I'm Raymond and welcome to my channel. Our lesson for today is all about the particle, the hiligay non-particle anay, which means first or before. Once again, anay means first or before and it also means termite. Anay, first or before. Let us have the following example. Si Ana palasaot subong pero anay hindi. Si Ana palasaot subong pero anay hindi. When we say saot, that means dance. To dance, subong is now. Si Ana palasaot subong pero anay hindi. Si Ana palasaot subong pero anay hindi. Next. Ikaw anay magsulod sa balay antes ako. Ikaw anay magsulod sa balay antes ako. It means you enter the house first before I do. Ikaw anay magsulod sa balay antes ako. Si Ana palasaot subong pero anay hindi. Ikaw anay magsulod sa balay antes ako. Ikaw anay magsulod sa balay antes ako. Let us have the following examples, more examples on the word, the particle anay. Makaon ako anay antes kita maglakat. Makaon ako anay antes kita maglakat. I'll eat first before we leave. Makaon ako anay antes kita maglakat. Makaon ako anay antes kita maglakat. Next, mahapit bala kita anay sa SM? Mahapit bala kita anay sa SM? That means let's pass by SM first, maybe before going home. Mahapit bala kita anay sa SM? Mahapit bala kita anay sa SM? SM is a mall chain. It's a mall chain, SM. Matulog ako anay kay natuyo ako. Matulog ako anay kay natuyo ako. And we say tulog, that's sleep, and then tuyo is sleepy. Matulog ako anay kay natuyo ako. I'll sleep first because I'm feeling sleepy. Matulog ako anay kay natuyo ako. Makaon ako anay antes kita maglakat. Mahapit bala kita anay sa SM? Matulog ako anay kay natuyo ako. Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. That means I'll buy fruits at the market first. Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. Tinda is market and mabakal, bakal is the root word buy, and prutas is fruit. Like also in Tagalog, it's also prutas. Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. Patya bala anay ang imo sa lakyan. Patya bala anay ang imo sa lakyan. Sa lakyan is car. Patya bala anay ang imo sa lakyan. You turn off your car first. We need to talk. We still have lots of things to talk. Yan. Okay, like whenever you would see your friend on the street and then you stopped him or her because you wanted to like talk to that person because you missed him or her. Patya bala anay ang imo sa lakyan kay maistorya kita. Patya bala anay ang imo sa lakyan. Turn off or patya is also kill. Patay. Patya. Maluto ako anay sang paniyapon naton. Maluto ako anay sang paniyapon naton. So paniyapon is dinner, luto is cook. Maluto ako anay sang paniyapon naton. Maluto ako anay sang paniyapon naton Mabakal ako anay sang prutas sa tinda. Patya bala anay ang imo sa lakyan. Maluto ako anay sang paniyapon naton. Makadto ko anay sa Iloilo antes magpuli. Makadto ko anay sa Iloilo antes magpuli. Or makadto ako anay sa Iloilo antes magpuli. I'll go to Iloilo first before going home. Makadto ko anay sa Iloilo antes magpuli. Next, paghipos ka bala anay dira. Paghipos ka anay bala dira. That means you keep quiet in there first. Paghipos ka anay bala dira. Hipos means quiet or silence. Hipos, dira is there. Paghipos ka anay bala dira or paghipos ka bala anay dira. Paghipos ka bala anay dira. I-charge ko bala anay ang akon cellphone. I-charge ko bala anay ang akon cellphone. I'll charge my cellphone first because low bat na siya or battery empty. I-charge ko bala anay ang akon cellphone. Makadto ko anay sa Iloilo antes magpuli. Makadto ko anay sa Iloilo antes magpuli. Paghipos ka bala anay dira. Paghipos ka bala anay dira.
I-charge ko balaanay ang akon cellphone? I-charge ko balaanay ang akon cellphone? Manglaba anay ako sang akon mga bayo. Manglaba anay ako sang akon mga bayo. Which means I'll wash my clothes first. Manglaba anay ako sang akon mga bayo. Manglaba anay ako sang akon mga bayo. Matuon anay ako para sa amon exam buwas. Matuon anay ako para sa amon exam buwas. That means I'll study first for our examination tomorrow. Matuon anay ako para sa amon exam buwas. Matuon anay ako para sa amon exam buwas. Manghilamon anay ako sa amon ugsadan or ugsaran. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. I'll pull out weeds first from our backyard, or I'll clean our backyard first. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. Manglaba anay ako sang akon mga bayo. Matuon anay ako para sa amon exam buwas. Manghilamon anay ako sa amon ugsaran. So that's all for our Hiligaynon or Ilonggo particle, which is anay and means first or before. That's all for our Hiligaynon or Ilonggo particle for today. Anay, which means first or before. If you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe as I am posting a new Hiligaynon content every week. Madamo gid nga salamat hasta sa sunod kag halong gid. Thank you very much, until next time, and take care.